Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas naglatag sa mga proyekto para sa tuig 2021. Nangindako nga pagpanghangkat para sa syudad sang Iloilo ang pagpatuman sa mga panibag-o nga proyekto ilabi na nga may pandemya. Sang tuig 2020, napatuman ang konstruksyon, rehabilitasyon kag improvement sang multipurpose hall sa pila ka mga barangay, Uswag Molecular Laboratory, pagkayo sang mga eskwelahan, rehabilitasyon sa mga dalan kag drainage system, lakip na ang pagkayo sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Office kag madamo pa. Sa pagsulod sang 2021, mas madamo nga proyekto ang nakalatag para sa syudad sang Iloilo. Ang aton nga mga plaza, may fundo na, gina-final na lang ang finalize ang mga design. Ang aton nga mga waiting shed dira sa Benigno Aquino, ang green tunnels naton dira man sa Benigno Aquino kag sa Esplanade. Ang aton nga mga police stations, I think there are 7 or 8 of them nga ginapasulatan ko gani subong kay Boots Peñalosa sa PNP para nga mapasiguro ta. This will be additional 7 or 8 police stations sa aton. Ang aton nga mga markets, kay paubratan ng mga markets ta, kag ang aton nga siguro amo na gid na ang daw legacy project ta ang aton nga city hospital para sa aton nga pumuluyo diri sa syudad. Dugang pa sa mga proyekto nga ini amo ang Dungon Creek Esplanade, pagdredge sa Iloilo Floodway, kag iban pa nga mga waterways, kag ang Iloilo River North Bank Road Project. Ginalauman man ang pagsugod sang konstruksyon sang 400 million pesos parking building, matapos nga ginaprubahan na sang Department of Budget and Management. Para sa alkalde, magapadayon ang pagpanghangkat subong nga tuig. Apang hindi ini makapauntad sa syudad sa direksyon padulong sa pag-uswag. I think 2021 is still going to be challenging for us. Sa report kagapon nakita nyo sa Lichu nga real estate nga consultant, nag-overtake kita sa Clark kag sa Cebu sa mga office rentals even during this time of the pandemic. It is clear that Iloilo will remain to be competitive and attractive to investors. Ang problema talang is really to make sure nga pagsulod sang dugang nga mga investors, at the same time pag mas madamo pag ng economic activities, pasiguruhon talang safe gid ang tanan. Wala nagadulog ang alkalde sa pagpakighinon-anon sa mga negosyante kag stakeholders agud mapamatian ang ila suhestyon kag rekomendasyon kung paano liwat masanyog ang ekonomiya sang syudad. Sa aton tanan nga mga palangga nga mga ilonggo, nalipay gid ako sa inay nga tuig, in spite of and despite of the pandemic, we have continued to remain competitive and attractive to investors. Kadako man sang naapektuhan gid nga mga negosyante diri sa syudad naton. Sa masunod nga tuig, I think I am very positive that with the coming vaccines nga mahatag sa mga Ilonggo, halin sa national government, halin sa mga negosyante, nga ari man diri kag halin sa gobyerno sang syudad, amat-amat na kita mabalik sa normal. Hopefully, madamo na kitang ma-immunize diri sa syudad naton para mabalik gid ang aton nga economic development diri sa syudad. Iloilo continues to be competitive and attractive in spite of the pandemic, and it is because of you, ang mga Ilonggos who continue to be resilient and who continue to make Iloilo City the Wakanda of the Philippines. Nagalaom man ang alkalde nga padayon nga magbuligay ang tanan nga sektor para sa tayuyon nga pag-uswag sang syudad sang Iloilo sa 2021.
Dane Raffles para sa Level Up Patrol.